ba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat, Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang kahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok.
Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan. Yanti 7 minutos na ang nakaligan sa oras nga alas 4. Saga! Nga Pilipinas, may nga Western Visayas, siyudad sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental. Welcome na sa ato nga palatuntunan. Diri lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong Martes kita sa karon ni adlaw banwa, pet sa 7 kita sa bulan sang Disyembre 2021. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia. Updi naman ninyo kami natubtob sa isang takna subong yang aga sa pagdulong sa isa pinakamarga panguna. Mga mainit na balita lokal, national, kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patagsing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa subong nga aga ang ato mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man ato mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. So nabula pila ka marga pangunang mga balita nga ato niya nga tutukan sa subong iya nga aga, mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan. Pilaya ka mga raga pangunang mga balita nga ato niya nga paghahatagan sa pagtamod subong sa sining Martes naman yung edisyon sa aton iya nga pala tuntunan. Una kita sa mga ragapangunang mga balita lokal. Antes ang adlaw sang Pasko ang siyudad sa Bacolod malabot na ang herd immunity. Ang unang adlaw sang in-person classes nangin man din nalagondriya sa may siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ay may isa katuig nga bata ho na biktima iya sang stray bullet nga ginatawag. No? So, petsa 7, parang kitas bulan sang Disyembre. Dito iya sa may siyudad sang Cadiz. Si Lola Iska, no? Si Lola Iska Susarno, at igindulong na sa iya sining katapusan iyang palahuwayan kahapon mismo nga adlaw. Dito man iya sa may siyudad sang Kabankalan. Kag sumuman sa dugang pa nga mga balita, no? Sa mga balita pong sudnon nga ato niya nga diskusyonan driman sa ato niya nga palatuntunan sa pila iya ka mga ragapanguna nga mga balita pong sudnon sa subong iya nga agadriman sa aton nga palatuntunan si President Rodrigo Duterte hambal niya ang pagnubo sa nga kaso sa COVID-19 isa ka milagro. Kaya ba ng kaso ta subong niya nubo na gidyano like every single day 543 ang bago nga kaso, no? So, hindi na siya tanto kataas, no? Mga ginatos na siya. Kumpara mo ito sa unang libo-libo gituod. Kag subong man, sa dugang pa nga mga balita, tiyang hambal gihapon, ang gina-emphasize iya mga kabinansang Okta Research Group nga ang bakuna amo ni siya ang solusyon gidya batok sa COVID-19. So, amo ning mga
nagapanguna nga mga balita no nga ato niya nga diskusyonan. By the way, ang bayanihan flights ginorganize para sa stranded nga mga FW sa Europe bangod iya sa Omicron variant. Okay, sige. Sa mga regapanguna man nga mga balita nagikan iya mga kabinan sa luwasang pungsod nga ato niya nga diskusyonan sa subong iya nga aga sa balita nagikan sa luwasang pungsod ang Amerika no ginboycott ang 2022 Winter Olympics sa Beijing no ginboycott nila no why sila tambong. Sige, so muning mga regapanguna nga mga balita ato niya nga tutukan syempre. Magapakigangot naman kita sa ato niya nga Bombo correspondent direkta iya mga kabiran sa Singapore. Chikero naton karon kamusta ang ila sa nga sitwasyon man. Damo man bala mga utod nga mga FWs dito supposedly makapauli tiway nagpauli because man sining Omicron variant nga ini. Kamusta kay Disyembre na? Anong protocol yung ginapatuman sa Hong Kong? December and at the same time no may Omicron variant pa nga kaso sa ila no magpakigangot kita karon no sa ato diya nga Bombo correspondent direkta iya mga kabiran sa may Singapore. Sa ato diya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. No? So, sa subong naman iya nga aga, kamusta? Kamusta ka mo dira sa aton nga mga suki? Mga nagka-monitor na sa aton sa 630 kHz sa inyo sa tayo sa mga radio dial. Kag nagaupod sa aton iya mga kabinan sa aton iya nga Facebook. No? Sa Facebook Live naton sa Bombo Radyo Bacolod, sa aton nga Facebook fan page, no? Mga kauturan naton nga monitor sa aton tag sa iya kaaga sa aton nga mga kabombo na sa mga kauturan naton. And of course, syempre sa YouTube naton, nagadamo na mga YouTube subscriber naton. So, please like and subscribe sa aton nga YouTube account. Pwede nyo ma-share para mas manami pagin. Okay? Sige. So, sa riwata, initanan, ang aton iya nga diskusyonan samtang kita nagapangalagad sa subong iya nga aga trigid lamang sa aton nga mga kabombo sa mga kauturan naton sa ning Martes naman edisyon sa aton iya nga palatuntunan Bombo Anthony petsa 7 na kita sa bulan sang Disyembre and it's 18 days to go na lang mga kaabyanan no 18 dias na lang kag maga-celebrar na kita sa adlaw sang Pasko. It's 18 days to go. Grabe, no? Dasig-dasig dyan sa ato niya nga mga inadlaw. Sa subong, mga kauturan ta do ka halos excited naman subong yang Christmas. Okay? Sige, so sa aton nga mga kabombo, kag aton nga mga ka-Star Nation, speaking sang Christmas, syempre Dres Bombo Radyo, uway untat ang pagpanagtag naton sa pamasko sa mga kauturan ta. Isa na dira sa mga kabombo naton ang panghatag naton iya, pagbaylo naton sang radyo ninyo nga nalansang sa isa lang ka estasyon, no? Ginaklaro naton ha, it's AM station. Magamal kita AM, RMN, Action Radio, amo na siya. So, nakalansang dira. Kay bayluhan taniho sang bagong radyo nga pwede nyo maliso-liso, no? So, kitaan nyo ning radyo tangani kapag on. Amo ning baylo naton, may flashlight, may LED light, and at the same time, pwede ka diri makacharge ka kuryente or di battery. So, pwede gid, no? Sa aton yung mga kabombo. And, luwas sina, syempre mayong balita gid dya kadamo sa mga kauturan nato na kayuhom-yuhom gid. Because nga, pagbaylo sang radyo nyo nga ina, no, may ka pa sang 3,000 pesos tiyamakon mo, 3,000 pesos sa mga kauturan naton. Cash, ha? So, 3,000 pesos cash aton yung mga kabombo. So, ano pang ginahulat mo, abibayluhin ng radyo mo nga, hindi maliso-liso. Kaya niya, ang bombo, gapang waya, gapang hatag radyo, hindi maliso. Maliso-liso, mugid. Mo kita naka-confident kay kita Dres Bombo gapati man kita gyapon ni mamati gid man kamo ya. No, so mo na, so bayluhi ang radyo mo nga nalansang sa isa lang iya mga kabilang kay sitwasyon, sa ka-estasyon. Until December 25 kita ha sa aton yung mga kauturan until December 25.
So, tubtob lang sa adlaw sang Pasko. So, dali na. Kadto na diri sa studio sang Bombo Radyo Bacolod. Kag speaking of December 25, syempre, ang aton nga nagapadayon nga cash siyahan ang adlaw-adlaw man nga Pasko sa 1-2 Panalo Part 20. So, araw-araw, balde-baldeng papremyo na. May cash siyahan pa. Samtang gahingagaw kamo, gahulog kamo sa inyo sa mga entries, no? Wala man sa may makapugong sa aton diriya sa Bombo Radyo Philippines sa panghatag sang premyo, no? Sa 3 ka mga winners, adlaw kon 15 ka mga winners kada semana, kag sa sulod sang 6 ka oras, ang premyo amo nagahulat sa tanan iya nga mga masuwerte nga magadaog. Ano pang ginahulat mo? Ingagaw na. Entra na diriya sa aton promo sang Bombo kay manti 6 million pesos in total prizes nationwide. May isakit kita ka winner sang 1 million pesos cash para sa aton iya nga grand prize. So, madayon na gid ang Pasko kag ang masunod naton nga ika-74 nga Bombo Milyonaryo. Agud may baluan mismo sa adlaw sang Pasko, no? Sa December 25, 2021. So, may apat man kita ka mga winners. Sang tag 50,000 pesos per regional winner para sa aton nga grand draw, Luzon National Capital Region, Visayas kag Mindanao. So aton nga guaranteed prizes sa 24 ka mga key areas. Ang aton nga first prize is 15,000 pesos. Ang aton nga second prize 10,000 pesos. Ang aton nga third prize is 5,000 pesos. Sa aton nga daily winners, no, sa kada estasyon sang Bombo Radyo kag Star FM, 3 ka mga daily winners sa kada semana nga may 1,150 pesos in total prizes, meaning 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga gift pack. Okay? So, Lunes to Biyernes, ha? Ang promo, magadugay sa sulod iya sa 7 ka semana. So, araw-araw may cash siyahan sa 1-2 Panalo Part 20 sang Bombo Radyo Philippines. Okay? So, sa mga kabombo nato naman ang ginambal nato ni agud nga makapasakop kamo, no? Gusto niyo maghingagaw gidya, so pwede gid magbakal sang mga required nga mga proofs of purchase sa ato nga promo sponsors sa mga supermarket, groceries kag sari-sari stores nga malapit sa inyo sa nga lugar. So, sa inyo dira again ha, sa mga kabombo ta, sa inyo nga puti nga sobre, isulat ang mga masunod nga impormasyon: name, address, signature, contact number, proof of purchase, week number sa aton nga mga kauturan. So, nagsugod kita November 1 sa pagpanagtag sang mga papremyo naton, no, sa aton nga mga kauturan, sa aton nga mga kabombo. So, ika-anom na nga semana nga nagpanagtag kita subong sa aton nga premyo, and ika-7 na ninyo nga semana sa paghulog sa inyo sa nga mga entries. Subutan nyo week number 7, title sa promo kang pangalan sa Bombo Radyo kung Star FM station sa inyo nga lugar. So, siliuhan nyo gid na sa Mayo, ha? Siraduhan nyo sa Mayo ang inyo sa mga envelopes. Agod nga hindi madula kung mahulog ang mga proofs of purchase nga yara sa sulod sini. So, adlaw-adlaw, may chance ka mo nga magadaog sang mga dalagko nga mga papremyo Lunes, tubtob Biyernes. So, sa liwat, ihulog ang inyong mga entries sa mga drop boxes sa Bombo Radyo kag Star FM stations nga malapit sa inyo sa nga lugar. Bantayan kag pamatiyan sa mga programa diri sa Bombo Radyo kag Star FM stations ang paglawag sa mga special nato nga mga designated nga mga drop boxes nga malapit sa inyo nga puloy-an. So, good luck sa aton mga kabombo kay ang daily winners naton, ang premyo amo ning nagahulat ya sa mga winner. Kaya ang winner, again ha, take note of this, hatagan sang 6 ka oras nga tion or palugit sa pag-claim sang cash ka gift pack prizes. Di pagkatapos nga ma-announce ang pangalan, kung hindi iya ma-claim ang kung hindi iya makaabot ang winner sa natala nga oras, liwat nga magabunot sang panibag-o nga winner, tubtob nga ma-claim ang tanan nga mga natigana nga mga premyo. So, hulog na sa inyo sa mga entries. Hulog lang. Kahit ito man kapos ng proofs of purchase naton. Kabahin diri, syempre sa mga mister, no?
pulo priming kun gabi kay do ka kapoy ged. Alfonso Brandy, gets ang lasang hanap mo, proof of purchase. Pwede mo pa magamit na yung proof of purchase. So, isa ka battle cup, sa bisan ano lang nga size ang light, platinum, zero, or solera, isa na ka-entry. Yaraman ang R. Florete Pawn Shop and Jewelry, na? Pwede na kita ka-travel, pwede na kita makapaililo, makatuto sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, sa your Diamond and Pearl House. So, sa ato niya proof of purchase, isa ka coupon for every 100 pesos sa purchase sang jewelry, watches, akong pawned item,